Ginaligar Solvent Boy sa Bacolod City nga ginareklamo sa pagpamahog sa pinaka-estudyante sa isang kalanaan ginpang rescue sang kapulisan. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa sininga video, ginpost ang iloy nga si Arlene. Makita ang grupo sa mapamatanon nga nagapangayo-ngayo sa gwa sa isa kakalanaan sa downtown area sa Bacolod City sang Martes, Agosto 12 sang hapon. Ang nagkuha sa video ang bata ni Arlene nga minor upod ang mga classmates sini. Apisar wala nakuhaan sa video, ginpahayag ni Arlene nga natromang iya bata kag maupod sini sa ginhimo nga pagpamahog sa ginaligar Solvent Boys nga halidan ang mainig kun magwa sa kalanaan. May dala pa kuno nga kutsilyo ang mga ginareklamo. Ginasinyasan silang magwa. Kasi napakitaan sila knife. Puro bayi padaan. Hinibi sila kay ginatret na sila. Hindi sila kuno kagwa. Ginsugat na lang mga kabataan na good makapauli kag report sa naka-standby nga police patrol ang natabo. Ginapabayaan na kamo sa ginikanan nyo o Wyman? So kapon, why kamo klase kapon? Nakalabo sa alkaldeng natabo. Kay nasangaga, natumod na ang nagpamahog nga kabataan. Nakuhaan sa GMA Regional TV ang pagpakikisorya ni Bacolod City Police Director Colonel Juresi Coronica sa ila. Nag-edad sang 12, 13 kag 15 anyos ang mga lalaki nga minor de edad nga ginareklamo. Balik-balik na ni tunaan naton ang possibility nga pailan naton kaso ang mga parents or guardian nga wala nila ginaatipan ang ilang mga kabataan. Nagpatigay na sa intervention program ang Bacolod City Social Services Development sa may minor de edad agud magiyahan. Igakustudiya man sang DSSD ang mga pamatanon nga nagaliho-liho sa syudad. Sige magyapon naton monitoring no. May makita tada nga gapangay ngayo kasi nabada sa mga commercial center. Gintugyan ang mga ginareklamo kabataan sa ila barangay. Opo, Kiril Casillo, Adrian Pretos, 1 Western Visayas.